Department of Health may panugyan sa mga persona nga nagagamit sang alternative medicine kontra dengue. Mga ginapahayag alternatibo nga bulong epektibo man gid bala aring gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa pag-umpisa sang peak season sang tag-ululan nagasugod man ang pagdamo sang kaso sang dengue. Sa luyag nga mag-ayo o kun mapalayo sa sakit, pila sa mga pumuluyo nagagamit sang herbal plants o kun ginapahayag alternatibo nga bulong. Mayara sang nagainom sang ginlaga nga tawa-tawa kag dahon sang kapayas, tanglad. May ara man sang gagamit sang neem tree bilang insect repellent kag sang damlag lang ginapasuni nga nagkapaayo sang dengue ang pagkaon sang vanilla ice cream. Apang tanan ini sunod sa Department of Health, wala pa sang scientific evidence nga nagapamatuod. Ina sila daw wala pagkikita journals or mga write-ups nga nakapamatud-an nga nag-ayo. Pagpaatag sang DOH nagakinahanglan pa nga iproseso mga nasambit nga herbal medicine antes pa man magamit pangontra sa lamok bilang insect repellent. Pero dapat i-extract natin ang citronella oil. So ma-undergo man siya gihapon sa process? Ma-undergo siya process para ma-extract, hindi lang ang dahon sang citronella or ang ginatawag natin nga tanglad na ipahid lang sa aton nga sa aton nga lawas, sa aton nga kamot. Gani, panumdum sa publiko magkonsulta gilayon sa doktor sa tion makabatsyag sang sintomas sang dengue kag indi gid mag-self-medicate. Pila lang sa mga sintomas sang dengue amo ang nagabalik-balik nga hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, rashes, pagpalanuka, subong abdominal pain. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.